Hello guys! Happy New Year first of all. Ngalan ko gali si Rishi. So, go browse mong video and I commit myself nga for 1 year may post gid ko every day, maski picture or reel or stories wherein makabalo pa gid kamo lalo about sa scripture, about sa Biblia. So, unang-una gid nga mensahe nga dapat naton gid mabalaan bilang mga tao sa ini nga kalibutan is ang ebanghelyo sang Ginoo. Ang first ko gid nga question sa inyo, makabalo bala kamo kung kita luwas o hindi sa pagpalaabuton nga paghukom sang Ginoo? So, para masabat ang inakapamangkot, ang tsakto nga answer dra is oo. Yes, makabalo kita. So may kudigo ko di. Hambal sa 1 John 5:13. Drita makabalo nga pwede gali mabalaan nga kita luwas o hindi. Hambal sa 1 John 5:13 or 1 Juan 5:13 sa English danay, I write these things to you who believe in the name of the Son of God, so that you may know that you have eternal life. Kung sa Tagalog, isinusulat ko ito sa inyo sa mga sumasampalataya sa anak ng Diyos upang malaman ninyo mayroon kayong buhay na walang hanggan. Kung sa Hiligaynon or Ilonggo, ginasulat ko ini sa inyo, kamo nga nagatuo sa anak sang Dios, agud mahibaluan ninyo nga may kabuhi kamo nga wala sing katapusan. Klaro man, hambal ni Apostol Juan, you may know, or kung sa Tagalog, upang malaman ninyo, kag sa Hiligaynon, agud mahibaluan ninyo nga may kabuhi kamo nga wala sing katapusan. Sa ano nga kondisyon? Kung nagatuo kamo sa anak sang Dios. So, praise God, dayawon ang Ginoo sa ina kamatuoran. Hindi ka manay maghalin sa ini nga video kay may ginahambal si Panginoong Hesus sa Mateo. Hambal niya sa Mateo 7:21-23. Lantawan niyo ba lang, medyo makatilingala ini o masorpresa ikaw. Kaya ang title dra gani kung magbasa ka Biblia, ang nagahimo sang malain, hindi pagkilalahan sang Dios. Anong ini nga malain? Hambal sa 21, madamo ang mga tawo nga nagatawag sa akon nga Ginoo, pero wala nagakahulugan nga masakop sila sa paghari sang Dios. Ang mga tao lamang nga nagatuman sang kabubuton sang ako na may sa langit, amo ang masakop sa iya paghari. Sa adlaw sang paghukom, madamo ang magasiling sa akon, Ginoo, sa imo ngalan nagwali kami sang imo pulong. Nagtabog sang malaat nga mga espiritu, kag naghimo sang madamo nga mga milagro. Dayon magasiling ako sa ila, wala ako makakilala sa inyo. Palayo kamo sa akon, kamo nga manubuhat sa malao. Ini makatingala gid bala kay mga tao ini nga nagatawag sa iya Ginoo. Ikaduha, kadam-an pa si Dre, may ginhambal pa nga, may gintimo nga mga nagmi o kon mabaskog ng mga ulubrahon nga mahambal naton siguro Diyos no ni sila ya kung sa tao, pero sa Ginoo, anong hambal sa ila? Palayo kamo sa akon, di ta kamo kilala, kamo nga manubuhat sang malao. Isa ina sa mga pinakasakit-sakit nga mabatian mo sa uli, pero nga aayhan, nga amo nang ginambal sa ila. Balikan ta na sila. Amo ni ang sentro sa mensahe subong, ano gid bala ang ebanghelyo? Kabalugi kita about sa kabuhi ni Jesucristo. Bilang mga Pilipino, gakakita ta na sa TV, sa movies. Kaso, wala kalabanan kabalo kung ano gid bala ang implikasyon or epekto sang ginobra ni Jesucristo sa krus. So, muna ang aton klarohon. Una, ang dugo ni Jesucristo amo na ang naglimpyo sang tanan ng mga sala.
Kabalugin ni ang mga Israelita sa ini nga pulong kay ari ni sa Leviticus. Hambal dra sa Leviticus 17:11, 17:11 kay ang dugo nga amo ang nagahatag sang kabuhi, amo ang makatubos sa tao sa iya mga sala. Makatubos, makabayad sa sala ang dugo. Sang ara si Jesus sa krus, ang pagdanak sang iya mga dugo, amo na ang naglimpyo sa sala sing bilog nga kalibutan halin sang una hasta sa uli. As in tanan-tanan limpyo. Kay importante ina nga pagkadto ta sa langit sa ulihi, limpyo gid kitaya 100%. So posible lang gid ina paagi sa dugo sang anak sang Dios nga si Jesus Christ or Hesus Kristo. Ikaduha, ihatag sang Ginoo ang kabuhi nga wala sing katapusan bilang regalo. As in, tuod, regalo, gift. Hambal sa Roma 6:23, kay ang bayad sang sala, amo ang kamatayon. Pero ang kabuhi nga wala sing katapusan, amo ang regalo sang Dios sa mga ara kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. Tinlo na ta sa sala, ginatagan patasang regalo. Regalo, anong regalo nga na? Kabuhi nga wala sing katapusan. Dukapos malang gali. Regalo na, natinluan ka naman. Mabalik ta to sa mga tao kagina. Nga ginhambalan sila palayo kamo sakod, kamo nga manubuhat sang malaot nga kundin ulan taon taguro ang kaugalingon ta sa ila kumparar ta mas maluwas sila nagawali sila, nagtabog sa malaot nga espiritu, nag-obra sa mga milagro sa ngalan pa ni Jesus tinga amoy ini ang sabat. Kadto ka sa Efeso 2:8-9. Amo ning hambal dira. Kay tungod sa bugay sang Dios, naluwas kamo paagi sa inyo pagtuo kay Kristo, inirigalo sang Dios, kag wala na base sa inyo maayo nga binuhatan. Gani wala gid sing may makapabugan. Kung intsakto ang pagtuo sa mga tao dito, hindi gina nila mamit lang ang ila binuhatan para sa Dios. Kaya hindi mo na ang makapalangit sa imo. Grasya lang gid sa ginobra sang anak sang Dios sa aton. Kaya ang naglimpyo sa aton niya, hindi ang atong ginbuhat, kundi ang ginbuhat sang anak mismo sang Dios. Kabay pa nga na-bless ka mo sa ini nga maayong baligta. So sa aton pagtapos, mga bay na lang siguro ako nga mag-pray kita. Makapiyong ka mo kung kamulanda, mas mayugid. Duwa-duwa ko, kung ma-pray ko, hindi, pero siguro, I hope may ma-bless gid sa ini mensahe kag sa aton nga pangamuyo. Nang wala gid gina-encourage man yung mga muyo ka publicly mo kay do ka gapabugal tabla. So sa pagkabalo tagani sa ebanghelyo, di ba? Hindi man sa aton buhat. So maski gawali ko ni hindi ko ni maisip ko, Lord, nagwali ko. Tapat gid ko kung amo ni yamba ko sa iya. Kabay pa nagtuo ka mo sa anak sang Dios nang update ko sa ini nga pangamuyo. Amay namon sa langit nga makagagahom sang tanan. Gamhanan kagid amay kag maluluyon. Salamat sa imo grasya paagi sa ebanghelyo. Nga nabatian namon sa imo pulo nga sa mga tao nga gingabayan mo gid sa pagsulat sini. Patawara kami amay sa amon mga sala. Sa amon hindi pagpangita sa imo. Ara lang sa amon palibot ang pulong mo sa Biblia pero wala gid namon nahatagan importansya.
Amoy na nga kalabanan sa amon, masalig na lang gid sa amon kaugalingon nga ikasarang pagdating sa amon kaluwasan. Amo na nga wala namon nabalaan, nga grasya lang igali kay ginbuhat mo na ang tanan pagi sa imo anak. Salamat Amay sa regalo, sa grasya o sa bugay mo. O Ginoo, salamat kay ginggaan mo kami kabuhi nga wala sing katapusan, kag ginlabot mo kami sang imo pulong. Puna kami Amay sang imo banal nga espiritu, kagay kami paghangop sa imo pulong para may sundan kami nga pamaagi or gabay sa amon kabuhi. Sa nabili namon nga tion sa ini nga duta. Salamat Amay kay wala mo kami ginpabayaan. Salamat Amay kay may mensahe kagid sa amon. Kaglabaw sa tanan, salamat Amay sa imo dako nga pagpalangga. Tama ini katahom nga madula amon kahadlok sa paghukom. Padumduma kami perme Amay sang imo pagpalangga sa amon, kag tudloy kami paano magpalangga sa imo kag sa isig katawo, lalo na sa amon kauturan. Ginapangamuyo namon ini paagi sa otoridad sa ngalan ka imo nga anak nga si Hesukristo nga amon Ginoo kag manluluwas. Amen.